This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Nagtaas ang COVID-19 average daily attack rates ng Syudad sa Iloilo. Inaging kumpirma ni Dr. Roland J. Fortuna ang COVID-19 focal person sa Iloilo City Government. Sudok kay Fortuna bangod sini nagtaas man ang healthcare utilization rate o kon HCUR sang Syudad sa 54.97%. Dugang pasang natungdaan justifiable man ang pagpatuman sang no vaccine no entry policy sa mga patio sa palaabuton nga pista minatay bangod nga nagataas man ang kaso sang nasambit nga balatian. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si kabanderang Alex Escalante. Nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera